nga lugar masinadyahon, gani kari kamo kag mag-ugyon. Ang tanan na selebrasyon ginapreparahan, ginaugyunan sang mga langis nun. Nagahiwat sang kapistahan, bisan wala politiko ininatigayon. Sa aton nga paglakat kita inupdanay, Pinta Flores ang tanan alalangan. Sila nagapamakot kundi intaya, walas lakabalo kita nagalakat sa kasadya. Kag kadalagan sang aton kapistahan, gani unta-tunta na ang kanya-kanya, ang hisa-hisa kag iya-iya, ang akon-akon aton dulaon. Mga langis nun, What's the magic words? fun, fun, fun. Unta-tunta na ang kanya-kanya, ang hisa-hisa kag iya-iya, ang akon-akon aton dulaon. Kay para man na sa aton mga langis nun, kami kapangabay kita magbuligay, intindihanay para malipay. Gani ang magic words nga fun, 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 aton ipatuman para sa aton kapistahan. Sa mga langis nung kita magpululog yun, sa atong pistangan ginahiwat ta subong. Kita magpakabuo tanan gini malabot, basta kita tanan magsaliglan tas ang hugot ibayo. Ta mga kamot hindi kita magdinalo, kay sa pagabot sang grasya kita gyapon ululupod. So kita maghatagay, kita tanan magbuligay para ang atong selebrasyon subong matawhay. Punta-punta na ang kanya-kanya, ang hisa-hisa kag iya-iya, ang akon-akon aton dulaon. Kay para man na sa aton mga langis nun, kami kapangabay kita magbuligay, intindihanay para malipay. Gani ang magic words nga fun, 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 aton ipatuman para sa aton kapistahan. Nanggap ni parar na sa ilang alamesa, kag sa budol fight gusto na mag-intra. Kay diri ginapakita nga isa ta ka pamilya, kag sa pagkaon lulupos rin sa kalamesa. Wala ga kutsara kay gaginamot lang ang tanan, ululutod ang turing sa mga abyan. Gusto nyo kasadyahan magtinirang kalibayan, dire na sa langis para mag-peace na ang tanan. Punta-punta na ang kanya-kanya, ang hisa-hisa kag iya-iya, ang akon-akon aton dulaon. Kay para man na sa aton mga langis nun, kami kapangabay kita magbuligay, intindihanay para malipay. Gani ang magic words nga fun, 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 aton ipatuman para sa aton kapistahan. Sa mga nagapamangkot kung ano ang Pinta Flores, dali upod samon kay malakat ta sa langis makanto. Ta sa lugar nga kita tanan nalalangay, bawal lang isa-hisa tanan kita makibagay. Oo, makibagay para ligaw ta sa gamot tanan. Ta mag-inog yun amulang naginapangayo ko, mag-intindihanay magbuligay para maagong taman ang ginatawag na kalipay. Punta-punta na ang kanya-kanya, ang hisa-hisa kag iya-iya, ang akon-akon aton dulaon. Kay para man na sa aton mga langis nun, kami kapangabay kita magbuligay, intindihanay para malipay. Gani ang magic words nga fun, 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 aton ipatuman para sa aton kapistahan. Ang ambahanon nga nyo nabatian, parte sa Pinta Flores na selebrasyon sang Tagalangis nun. Gani kami gaimbitar nga kamu magkadto, kag kita magsinadya sa amon nga festa with our magic words, fun, fun, fun!